Isla sang Boracay ginbuksan subong adlaw para sa mga turista nga halin sa mga lugar nga sa idalom sang GCQ o kon mas nubo nga quarantine classification. Hugot nga entry policy sa isla ginapatuman. Si John Sala nakatutok. Ginakaidlawan sang Kadaman, ilabi na sa mga tagaluwasang reyon ang magkatuliwat sa matahom nga isla sang Boracay. Matapos sigin pasiraduhan ini anay agud matap ng paglapta sang COVID-19. Matapos ang pila ka bulan ginbuksan ang isla subong nga adlaw para sa mga domestic tourist, halin sa mga lugar nga sa idalom sang GCQ o kon mas manubo nga quarantine classification. Sa pagbukas ang isla mas ginpaid-id pa ang entry policy. Dapat may negatibo nga RT-PCR test nga balido sa sulod sang 48 oras. Kinahanglan man nga mag-fill up sa online QR code system kag may proof of booking sa hotel nga pagaistaran. Suno sa Malay LGU nang inmatawhay ang Katiklan Jetty Port sa unang adlaw sa pagbukas ang isla sang Boracay. Kalabanan sa mga nagatabok pakadto sa isla ang mga aklanon tourists. Actually, parang continuity lang naman ito ng pag-open natin since June 16. No? Yun lang, na-expand lang natin. Kasi June 16 for Aklanons, July 16 for Western Visayas, and then itong October 1, parang binukastan na natin ng Boracay for domestic tourist, buong Pilipinas na. Dugang pa ni Mayor Bautista pila sa mga pagpanghangkat ng ilan na eksperyensyahan namong reklamo sa mga turista sa mga mas istrikto nga guidelines. Actually, siyempre may mga bago mga guidelines na, alam mo yung 48 hours, ibang mayroong mga complaints na bakit ganyan, masyado namang mahirap sa pinasundin. So yung inconvenience, magastos. So yun ang mga challenges doon na sana rin maintindihan ng mga turista natin dahil we are really for the safety of lahat. Hindi na kinahanglan pa sa mga aklanon tourist ang RT-PCR test apang dapat sa gihapon nga magsunod sa mga health protocols. Asako naman ang makatapo sang Malay Municipal Police kag mga force multiplier sa pagpatuman sa mga minimum health standards. Kung ang key preparations is the Jetty Port, magsisimula kasi ang lahat sa Jetty Port. So of course sa Jetty Port nandun na po yung ating pag-check ng requirements plus nandun na rin yung ating mga distancing. So doon po i-ensure natin na maayos sa pagpasok. Panomdom ni Pablito kinahanglan sa gihapon nga magsuksok sang face shield kag face mask kung maglagaw sa beachfront sa mga establishmento kag iban pang atraksyon sa isla apang sarang manini nga makakas kung maligo na sa dagat. Panomdom sang Malay LGU kag sang Boracay Interagency Task Force nga sa liwat nga pagbukas ang isla dapat mas mag-aligmat ang publiko kag mangin masinulundon sa mga guidelines agud padayon ng pagbangon sang isla sa halit sang pandemya. Balita alin sa isla sang Boracay, John Sala, 1 Western Visayas.